Bao kabay pa, maayong nga panahon, mga puso lauban ay subong nga Semana Santa. Para sa detalye aton makaupod, si Pagasa Weather Forecaster Fergs Rubin. Mayong adlaw sa tanan, amo ni aton latest weather update sa subong adlaw, Wednesday, April 13, 2022. Base sa aton nga latest analysis, ang aton ginamonitor nga bagyo nga may ara sang former name nga si Bagyong Basyang kag international name nga Typhoon Malakas, ginabulubanta naton base sa tanan nga available data as of alas 3 kainas sang kaagahon, ang iya nga sentro sang mata yara sa kalayoon nga 1,545 kilometers is 1,545 kilometers silangan sang Central Luzon. Ang ini nga bagyo may dala ini siya hangin o maximum sustained winds nga 150 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos Augustines nga magalabot sa 185 kilometers per hour samtang sa karon magahulag ini siya pa northeast nga direksyon sa kada sigon nga 10 kilometers per hour. Ang ini nga bagyo wala na naton ginalauman nga magsulod pa sa aton nga power line kag mag-apekto sa iban nga bahin sang aton nga pungsod kag ang ini nga bagyo sa karon wala na siya sang direkta gid nga epekto sa anuman nga bahin sang aton nga pungsod. Samtang ang low pressure area nga ang former nga bagyo nga si Agaton nga aton ginamonitor as of alas 10 kainas sang aga naglusaw na ini siya kag sa karon wala na sang direkta gid nga epekto sa anuman nga bahin sang aton nga pungsod. Pero samtang kita diri sa Western Visayas throughout the day magal-umon gyapon ang kalangitan although improving ini siya may ara gyapon sa mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, pangilat kag panaguob, labi na gid subong nga hapon kag sa kagabihon. Kasarangan nga hangin halin sa amihan na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas kadiin kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Kagamuni ang aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas sa UST. Ako si Ferds Rubin, madamo gid nga salamat.